Sabtan naton ang ini nga buluhaton. May titulo ini nga number 8. Sa sini nga buluhaton, duagan sang dalag ang paho nga may numero 8 kag iangot sang linya sa puno nga makita sa idalom. Una nga bunga, amo bala ini ang numero 8? Husto mga bata, ano ini nga numero? Insakto, numero 7. Dapat bala ini duagan? Insakto liwat, hindi pagduagan ang numero 7. Sunod nga bunga amo ang very good mga bata, numero 8. Dapat bala ini duagan? Oo mga bata. Duagan naton ang bunga nga may numero 8. Sunod nga bunga, dapat bala ini duagan? Insakto liwat. Sunod nga bunga amo ang numero 3. Dapat bala duagan ang numero 3? Insakto mga bata, hindi pagduagan ang numero 3. Sunod nga numero, ang numero 8. Dapat bala ini duagan? Hindi. Husto mga bata, duagan ang numero 8. Sunod nga bunga, may numero? Oo, may numero 5. Dapat bala duagan ini? Insakto liwat, hindi pagduagan. Sunod nga bunga, may numero 8. Dapat bala ini duagan? Insakto liwat, duagan ang bunga nga may numero 8. Kagang katapusan nga bunga, husto mga bata, may numero 8. Dapat bala ini duagan? Good job mga bata, duagan ang bunga nga may numero 8. Sunod, iangot sang linya ang mga paho nga may numero 8 pakadto sa puno nga makita sa idalom. Isipon naton kung pila ka bunga ang may numero 8. 1, 2, 3, 4, 5. Very good mga bata.